via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May piso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, Kampiyon na radyo, K5 News
FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isimong oras sa Pilipinas, alas 9:36. Ang oras, ang builog naging radulong sa inyo sa kaluwansang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man, nga ginadulong sa inyo sa kaluwansang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag subong man ginadulong sa inyo sa kaluwansang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Naka-kafe ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch.
Night Watch. June Alojado. Kapulo. K5 Night Watch. Night Watch. June Alojado. Kapulo. K5 Night Watch. Oras na ton mga ka-K5, nakalabot kita sa 42 minutos na kaligad sa alas 9. Sa liwat, may gabi na sa inyo taran, may gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayang gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay, siringaton syudad, sa taran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito, sang Lapus, Lapas, Harot, Landuriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton mantanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, siling aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros, Occidental, Kapisaklan, kag Antique, mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Sakit na sa mga taga-isla sang Palawan, kay Mindanao, Cebu, Island. Kag sa kutob sa marabutan sa aton nga pagwaragwan. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan K5 Night Watch. Sa kinandal mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad, duwat kita nga magatalakay nasang pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalaga. Kinaanda, mangin ko po man aton karon na mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 Patrol reporters ay kang tanan sa ila nga manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol, kung naton K5 Aaron Lloyd Rifuyo, man sa aton nga piloto K5 Makoy Espiha. Samtang bawal man naton karon mga pirana ka mga balita nga information nagikan sa iba naton nga mga K5 reporters. Nagikan sila tal sa ka mga area of assignments. Nagikan sa Iloilo City Hall po naton si K5 Jenny Kauyunan. Provincial Capitol po naman naton si K5 Alex Escalante. Kag mga natipon man nga mga balita ka information nagikan naman sa pulis kag hospital military. Investigative report tungkol sa kay K5 Karen Badilla and mga follow-up kay investigative report tungkol kita sa kay K5 Kim Kaluyo. Samtang mga pila magkaroon ka mga dalagko nga mga balita lokal kag balita nasyonal, lakip na mga balita international. Sa aton nga news center, naton si K5 Sani Punay, K5 Aliera Joy Apil. Kinanda no po naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Ako naman yung K5 June Alojado Kapulo. Welcome gid sa inyo tanan. Diri sa aton nga pagpangarag mga K5, today is a Thursday. Uy, best nagali kita subong edisyon. Way gali ko ano, way gali opisina gina, way opisina, way klase, way tanan. Yo holiday gali gina. Sang ginatawag naton nga Ninoy Aquino Day K5 August 21, 2025. Holiday. May opisina pero buwas balik opisina Biyernes. Daw ang kalimbawa ya daw long weekend. Kahit Biyernes ang iban siniya na siniya ti diretsuhon talang niya. Iban nga mga kuan bala nga mga private offices bala. Ilagi na imo ya, niya Friday ni diretsuhon ta na lang. Kaya nag-opisina hasta Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes. Sa Lunes mga K5 pula ang kalendaryo. Regular holiday mga K5. Ang August 25 is a National Heroes Day. So ay mangyapon opisina Lunes. Balik kita sa Martes naman mga K5. Sa sa mga eskwelahan kag sa mga public offices. Pero kami amon ya di sige amon obra dia, no? Kaya na dia hindi na dia pwede maguntat. Siyempre
trabaho naton diri mga ka-K5 is ara sa broadcast. Hindi pwede nga maguntat kay kung maguntat wala broadcast hindi kamo kabati sa amon. Ayos. Wala sige. Sa aton sini nga pagpangalagan mga ka-K5 na nagkaroon mga pila ka mga dalagko na nga mga balita kay information. Kamusta kamo da? Taon tanay aton nga mga pumuluyo. Tara naton mga kauturan nga naga pulaw-pulaw na subong nga gabi ha. Gabi gid sa inyo tanan ha. Sa aton nga mga viewers diri sa K5 News FM 88.7. Padala kamo sa inyo nga mga mensahe or comment kamo sa ato sini nga comment section para nga makuha nato na. Nabasa tayo sini nga mga comment sa mga gusto magpa-shoutout na. Comment lang mo sa comment section sa K5 News FM 88.7. Muna nga ito sila nga Facebook page. Sa ato nga YouTube channel ang 88.7 K5 News FM. And of course, pwede man kamo makalantaw sa ato sila nga Facebook page ang June Kapulot News Live. Okay? Ayos. Wala, sige. Sa ato sila nga pagpangalagan mga K5 na nagkaroon mga pila ka mga dalagko na nga mga balita kag information. Aton pagatalakayon para sa subong nga adlaw diri sa ato sila nga pagpangalagan. Sa aton karon nga mga headlines sa mga dalagko nga mga balita lokal kag national, international. Diri kita sa aton nga mga headlines. Iloilo City Government nagpatigayon sa inspection sa flood control projects sa Iloilo City District Engineering Office sa distrito sang Lapos. Anong mga nakita nyo to? Anong mga ano to? Anong ara sa dito? Mga daskubrihan nyo to? Ara gid man sa mga ghost projects. Hindi kon may mga ghost projects, tinga nga nagabaha. Hindi bala hambal nyo ginahalinan sang sining baha ngayon amo ning mga projects mga ka-K5 sang City Engineering Office or sang Iloilo City District Engineering Office. Amo ning ginahalinan sang baha, hindi bala hambal nyo muna. Hindi pala hambal ni Mayor Isa Cho kag sang mga kwan sa mga chiwari-wari-wapya kag sang iya nga mga kwan iya nga mga uto-uto nga mga konsyal. Isa mo ning hambal nyo nga ginhalinan sang baha amo ning mga projects nga ini sang national nga ginapatigayon kag ginapa-implementar sang Iloilo City District Engineering Office nga ginapamunuan ni Engineer Roy Pakanan. Di bala mo nang hambal nyo ginhalinan sang baha. Di kon wala malanggali na kag ginahambal ninyo nga ghost projects ini kay hindi makita ini ang mga pila ka mga ginpanglawag nga mga projects ini hindi makita o kon wala may mga wala sa mga implementasyon hindi makita ghost projects nga nga nagabaha o hindi bala ka-K5 ang balon kamo mo na ginhalinan sang baha anay karon wala gali sang projects din ganing sakto de yan tara karon mga K5 diri sa ato siling nga pagpangalagan samtang sa iban pa naton nga mga headlines. Ordinansa agod nga makapahamtang sang all gender restrooms sa syudad sang Iloilo tun-an sa komitiba ni Councilor inang Dilalyana. Ano tutuhod nga ngalan ni Dilalyana ni nga di pa nini ni saya daw uyab kay mo man. Tutuhod nga ngalan kuan siya daw Jose Maregli mong Jose Maria Dilalyana. Ano nga ngalan niya? Mga ka-K5. So, ano ng all gender restrooms? Bakit nga all gender restrooms butsilingon para sa lalaki, para sa babae, para sa mga LGBTQ+. Muna. Sige, tuduhi ato na hindi man para nga hindi tama kuan hindi tama ano ganin hindi naton ma-discriminate ang aton nga mga utod nga mga kauturan nga mga miyembro sang LGBTQ+. Kaya kung sa bagay nakwanta naman na sila, nabaton ta naman na sila, hindi ba? Nabaton ta naman na sa sosyudad, nabaton ta naman na lain sang una nga tiyempo nga sang tiyempo mga 1970s, 80s, mga ka-K5, 90s. Pagwas ganing agi ka, ginamaldisyon kay mo iya sing imong isig ka pariho. Pagwas ka tumboy ka, ginabira kay mo, ginabuli ka, or ginadiscriminate ka. Kung agi ka, ginadiscriminate ka. Labi nigid ang mga amay sa una, ginakastigo nila ang mga bata ng mga agi. Hindi sila gusto nga mag-agi ila kabataan. Hindi bala mo na.
Sa una pa nga tiyempo, subong niya mga ka-K5, bato na ni sila tanan-tanan sa aton komunidad. So bato na ni sila, kwanta na ni sila na nabaton tanan nga amo na may ara nga mga pareho sining ila nga mga gender. Sa una yung mga ka-K5 sa aton sining nga mga biodata. Mga biodata sa una nga gina-fill upan naton bla K500. Ang ginabutang dira ya, kuan lang yan ng male or female, hindi bla. Nabutang na daya sa ila, why na daya nabutang ang gender. Subong mga ka-K5, bangod kay may ara na sa mga LGBTQ+. Instead nga male and female, ang nagabutang mo, nabutang nila gender na lang. Para nga hindi mainsulto ang mga pila ka mga nauturan naton nga mga miyembro sang LGBTQ+ na ka-K5. Kaya mo na gani na kuha na ni sila, nabato na ni sila sa aton nga komunidad. Ayo man ang ginahimo nga ordinansa kag plano nga himuon nga ordinansa ni kuano ni inang Councilor Jose Maria Dilaliana para sa mga inang gender or gender restrooms, para nga at least kung agi kay mo yaton dito ka, kung kuan ka tumboy kay mo yaton dito ka man ka K5. So kung lalaki ka tindi kaya sa mga lalaki, kung babae ka dito ka man sa mga babae, kung agi kay mo kag tumboy dito ka man niya sa all gender nga ni. O chilingon tatlo na tanan-tanan, tatlo ka mga CR, tatlo ka klase sa mga CR ang ipamutang sa mga public places, most especially sa mga mall, sa mga public comfort rooms. Dapat may isa pagidira, apat igali ka may harap pa yung isa, iyasang kuan mong sang mga PWD bla may harap pa niya nga naka-pertencer para sa mga PWD. O apat nga klase ibutang da. Para nga why na question. Kay kun kay isa kapangihi ang lalaki may gasulod nga nakapalda pagkatapos gatindog magpangihi. Alang kay hindi magyuhom o hindi black 500. Kapalda kay mo tapos ang imo nga pangihi aga tindog. Hindi man na gusto sang mga lalaki, hindi man nila gusto nga magbuli o kon discriminate. Pero siyempre mayuhom gid lang kay mo kita sa nagagapangihi kay mo ya lalaki kagapangihi kagatindog. Tapos ang tupad mo yung nakapalda kapangihi tindog. Hindi bala? Kuan kundi dapat kuan na lang. Tangi na sila sang ilaman nga kuan da nga ilhian daw ko sila da nga comfort room para nga dra man sila sang ilaman niya pag gusto sila kun himuon nila da magtuwad sila da kung bungko sila daw kung magtakilit sila da. Kaya importante hindi man madisturbo mga ka-K5 ning mga original nga mga lalaki kag original nga mga babae, hindi ba? Kung kaysa kung ikaw babae mga ka-K5 kapangihi ka da pagkatapos ang nagasunod si mo tumboy daw, tupan mo da tumboy da. Kung kaysa makuan ka man may embaras ka man kay mga tumboy niya type nila niya babae man mo. So, hindi ba? Ikaw babae da kung kaysa katakuan ka man ano niya ni mga gapang ningling ni saya. Hindi ba la? So, mayo man na. Para kinanglanot tanagin man guro na nga amo na nga klase sang mga bagay mga ka-K5 kinanglanon mamutang naman ta sang CR hero para sa amo na nga bagay. Total na kwanta naman na baton ta naman sila sa komunidad, hindi ba? Pero kung sundon tagid ang nakabutang sa ato sila nga balaan nga kasulatan sa Biblia. Kung sundon gid naton mga ka-K5, pasensya gid sa mga miyembro sang LGBTQ+. Kay kamo namon gina-discriminate kag way namon ngayon ang ginahambal naton gani nga nabato na namon kamo sa komunidad. Pero kung sundon naton mga ka-K5 ang ato sining balaan nga kasulatan nakabutang diri kasi sa Biblia. Halin sa daan nga katipan hasta sa mga New Testament mga ka-K5. Why diri nakabutang nga may tumboy kag agi hindi black K500 o kon mga mga panahon sang iban mga hindi nila mabalaan kunong gender nila. Kara nga silahis o ginatawag nga inang pwede sa lalaki, pwede sa babae. Hindi black K500. May mga amo na mo. So wala ina nakabutang dira. At ang kasarian diri mga ka-K5 babae kag lalaki gid man halin sa una, hindi bala?
Ito anong traffic karon kay samta nagadugay ang kalibutan nga ini. Naga-evolve mga ka-K5 mo. Ang lalaki kung kaysa nagababae na. May ara gani nga mga transgender. Imbes nga nimulan tawon kag basihan ang nakabutang sa balahan nga kasulatan. Sa ini kadako nga sala mo nga kung ano ang ginhatag sing Ginoo sa imo liwaton mo pa. Hindi bala K500. Natao kita sa kalibutan bangod sa pagbuot sang mahal nga Ginoo, hindi bala? Pagbuot na sa mahal nga Ginoo kung nga natao kita diri sa kalibutan, iya ni gusto nga itaw nga butang nga kuanon kita buhion kita sa kalibutan. Hindi bala iya na gusto? Kung mo kaging tao kita diri sa kalibutan, amo nang gusto sang Ginoo sa imo, butangan niya ka pitoy, o butangan niya ka muning. Kung wala na duwa malang na. Hindi pitoy muning mo. O hindi bla. Hinahambal ko lang mga gagmay kay kung mga lagko na karon may Malaysia naman na karon man. Budlay na. O hindi bla kay 500, no? So, amo na kung hindi duwa man lang nagkabutang ibutang ya na simo. Kung hindi pitoy muning. Mga ka-K5. Pwede sa may nakabutang dira nga kuan kay imo. Ati karon, ang imo karon like for example gintugas ang Ginoo sa imo pitoy binabutang sa imo. Matransgender kay imo ipakakas mo tapos imo on muning te ano na kadako nga sala na sa Ginoo. O hindi bala kay 500. Kung imo basihan gid lamang kag kung imo sundon ang ato sini nga balahan nga kasulatan, no? Sa inakadako nga sala nga kun anong ginhatag sa Ginoo sa aton liwaton mo pa. Gani hindi ka mo magsagi ka kwa. Hindi ka mo magsagi ka reklamo sa mga kababainhan dira bla. Nga nagreklamo kamo nga damo sa mga uncircumcised. Andre? Mga madamo bala sa uncircumcised. Hindi ka mo magreklamo. Kaya nga nagasunod lang sila sa balahan nga kasulatan nga hindi pagliwaton kung anong gitugas ang Ginoo. Actually sa totoo lang amo na ila nga kwan amo na ila ka K500 nga lusot sa mga wala bala ma-circumcised. Ang lusot nila muna pero sa pagmatula mga tarantado na nadlock na sila pakason. Ginatalaw na sila. Ay nga napakalabot at yaman. Galing kay Mantay Siyota. Siyota party sa kwan mong sa all gender restrooms mong. Kaya muna sa ambal sang Ginoo. Hindi pala nakabutang sa balahan kasulatan, hindi mo pagligwaton kung anong nakahatag si mo, kaya mo na ang gusto sang Ginoo si mo. Ngaliwaton mo na, kung mo sundon ang balahan kasulatan sa kinakadako nga sala. Pero galing subong, kaya amo na ni subong ang amo na ni subong ang tiyempo. Paabuton talang galing na kung mag-abot ang natawag nila nga second coming, K500, no? Paabuton ta na lang. Kung mag-abot ang second coming ka maghambal nga ti imo gin sala mo gid kay bala mo na gid nga pitoy nang imo gin imo mumuning. Tapos isagid sang itudlo nila nya ikaw pagid di kuan inang sino gani ngalan to ni sino gani ngalan to sang singer to blang nga gwapa to nga si Charis. Si single out din si Charis nya ikaw Charis. Bala mo na gid nga muning ni mo imon mo pitoy. Imo bibi gandang hari. Bala mo rin nga pitoy ng imo. Imo mo muning. O hindi, Black K500. Di mga ka-K5, sa second coming na kita sinaya masukton. Kala na da ko no matabo. Basta ang importante dire. Hindi kita gusto nga magsakit sang balatyagon sang aton nga isay kapareho. That's why palariho ang aton sining nga pag-akomodar sa ila. Ginabaton sang komunidad subong ang ining mga transgender nga ining mga membro sang ginatawag naton mga ka-K5 nga LGBTQ+. Ang LGBTQ+, kadamo-damo sa mga ngalan nila ya K500, no? Tapos may lain man sila nga kwan, may lain sila nga ano ba niya, may lain sila yang dictionary. Lain yang ilang kwan mga kwan nila bla mga lingwahe bla nila ya K500. Lain yang lingwahe nila, iba nila nga lingwahe, hindi mo ya maintindihan.
Amo na siya. Kara sila yung lingwahe nga ila mo. Di kung hindi kabi kabalo. Kwan kayo ni wigit kagidi, hindi kagit ka inchindi sila eh. Mga lingwahe nila, yung mga ka-K5, hindi mo yung maintindihan mo. Kag mayara na sila sa mga lingwahe K500 nga daw mati ko. Ginsulod na sa Philippine o kon sa dictionary. Ginbutang na sa dictionary ang ilang mga lingwahe. Mayara sila nga lingwahe, mga ka-K5 nga daw nasulod na sa dictionary. Sundon ta naman lang na yun. Si anong masinyo? Ano na sa ang gay linggo? Amo na sa nga lingwahe? Gay linggo. Gay. Ano po silingon sinaman? Klase sang tinaga nga na mga ka-K5, no? Amo na gining gay linggo. Bot silingon gay lingwahe. Nga mo na, okay. Sige. May mga bago na sila yung mga lingwahe nga ilaya mo nga hindi mo yan makuha. Inang hindi maintindihan kung anong buot nila silingon. Ang mga language nila, no? Gay linggo. Ano ganin ng iban? Sample, ano ganin ng iban? Daku daw. Maintindihan nyo na? Daku daw. Nota. Ano pa ganin ng iban yung malingwahe nila? Lakas ang datis. Ido kag kuring nga nagatambling. Ay, tsaka. Yan, tsaka, hindi pala ilana. Ay, tsaka. Ay, ambot lang. Hindi lang ko sure. Ay, Diyos ko, die. Narapagin. Ano pagin ganing ilaga mga kwan, ilang mga lingwahe? Ang ano naman, ang mga lingwahe naman sa mga tibo. Kalabanan niya damo yung lingwahe sang mga agi, pero ang tibo daw ay. Kaya masyado yung gawa yung lingwaheng tibo, no? Ang kwan lang, mga agi lang. Mga ka-K5, daw mo nga ordinansa, subong nga araw, nalantawan nyo lang mga datis, sa gilang nga mga kwan. Araw, may kwan kami, oh. May ara na kami nga ano ganin listahan, no? Sa mga bago nga mga lingwahe, 500 words. Mga ka-K5 halin sa aton nga mga kwan nga mga syugi. Ang Bishi, Bishi nga panahon na, hi Bishi, both chilling on close friend or best friend. Mars, ang panahon sang Mars term of endearment for a close female friend. No? Mars, maribla muna. Juwa, both chilling on significant other boyfriend or girlfriend. Juwa, ilagali na tinaga. Ay, juwa ka na ba? Tinga ginagamit man nato ng mga lalaki, ng mga babaeng juwa man. Ilagali na iya, oh. Ang chika, buot silingon, kutso-kutso, chismis, gossip. Mga K5, anong hanas, an event, problem, or anything happening, hanas? Ay, ang bara, hanas? Wow! Carry, buot silingon, carry on, to go on, carry mo lang, doy. Ano day, carry mo? Carry ko lang. Lafang. Anong ba sinasang lafang? Sa aton niya, sa mga Chinese, cha. Hindi ba, cha? Sa mga Chinese, cha. Sa aton niya, kaon, sila ya lafang. Ayan mo, nakalafang ka na, day. Batay, bongga, extravagant. Tsaka o tsaki, buat silingon, ay ang bala, tsaka man na saman, hindi ko na type, tsaka. You know what is tsaka? Pero sa amon. Ay, Diyos ko, day. Ano pagid? Charot, charing. Ay, ang bot siya niya, day. Yes, ikwanto bala, ho? Ay, ang bot siya da sa niya. Sino tuod ka, day? Iya, charot. Yung mga charot po silingan, just kidding. Lahog lang. Ano
Ano pagedo, damo pagedo. Actually, Agora Bells. Ya pan, ya ging, ay doy. Hello, ay hi Bishi. Gora Bells na ta sa Smallville. Mga Gora Bells, dali tato kadto. Ay, mga inday, mga charing. Ay, Bishi. Malakat kita, Gora Bells kita, ha? Sa Smallville, karon. Ay, ragay kalain. Oy, doy, bonggang imo bagelia. Oh? Oy, doy, bonggang imo bagelia. Bagelia. Ay, gali bag. Tama na, dumagi na ko. Ipay bandre. Mo sila sa mga bago nga mga boarding. Subong, Sus Maria Ihonis, tigira po ni Santissima. Daw si Mayor. Panawagin yung Mayor sa una. Mayor Kwan Bla, Isko Moreno, Yormi. Hindi ba sa iya man na yung term. Mga binugoy na yan, mga street, mga street engineers, nga mga tinaga. Damo, no? Kita nyo kung anong ilas yung mga lingwahe. Mga gay language, mga gay longgo, mga kakifal. Gay linggo. Muna panawagin kayo. Muna mo damo. Kung hindi ka nakaintindi, maintindihan nyo na kung sila, kung kita lang, hindi sila na yan, intindihan nyo, wow, siya Siofo. Wow, Siofo. Andre Siofo. Igo lang taon siya anong Siofo, man, gali kay gwapo. Ay, kalain. Yan na. Wes ka na mag-flock ka, detail ibig sabihin, idol, hindi ka na maglita. Muna gali. Manikin, ming manok, aragoy. Sa kalayo na gid. Bota, hindi na ko kagit over. Daw pila kadlaw, daw mabili na lang ko. Tsaka, daw magwa na ko sa panit ko. Maladlad na lang ako. Diyos ko, ang bot lang mako nyo lang na. So, muna mga ka-K5, mga plano ni Nini Dilaliana, si Nini managuro ano ka Nini man. Okay man kaso, importante. Ginakuan ka naman, ginakilala naman ka mo sa sosyudad ko Nini ka man. Ang malain landa ko Nini ka pagkatapos, hindi ka mag-ako, kaya nagpamacho-macho ka pa, bata. Sa iba pa naton nga mga balita, iban pa nga mga headlines, mga K5 Philippine Military Academy, ang magapatigayon sang entrance exam sa siyudad sa Iloilo, ay balik ng PMA. Hindi ba lang halos kalabanan, subong nga mga nagapulungko, subong halos kalabanan, mga PNPA na. Amo na kung kaysa nga daw pamatyagan ko, mataga kuan gida na nagaigo, gidabi nga naghambal kita nga daw law yung klase ka kuaning PNPA ni, pero daw wala akong pagkilala niya, pero yung PNPA yan, nag-graduate na sila, pero mga halos daw mga sindikato. Lain niya sa PMA nga ilang doktrina, kang ilang ang ilang inang panahon sinin, ang ila balang inang kwan ang ilang disiplin ihamak nga kwan no sulid ang disiplina nga araya sa PMA sa una sa mga PMA year to sa una mga kapulongko mga K5 nga mga PNP chief naton hindi man makita nga mo na ya natawag la subong PNPA nga K5 biningaton nga PNP Director General subong nga gauyat sang PNP chief nga taga Dirisaton nga taga Dirisato sa Tigbawa no sa PNPA ni saya natawabla mabuksing saya mo saot patasos babaw sang ring di kayo mo kita sinaman Maria Unis tigarapon sa Tisima PNP kung sa mga PMA na linapak-lapak na sa sang mga senior ya siguro di mo kita sinaman daw lango-lango kay mo ya PNP makon mga ikaw ang direktor ikaw ang PNP direktor sa bilog Pilipinas mabuksing kay mo saot ka patos babaw sang bakse sang ring
Tiyaga ko mga PMA year siguro ne. Mga kakifay. Nabalaban yung dukol ni sasang mga PMA year. Ay, Maria Ihunis, tigara po ni Santisima ng mga klase ka attitude kag disiplin ng yara ni sila man. Kung pagkilala niya pero lamo sa niya pre sa mga graduate sa PNPA nga mga haso. Malabo sila yung halos kalabanan siya yung mga sindikato pa mga buwisit nila. Kaya ko gina-generalize may mga ara manday ang mga PNPA, ang mga mabuot ng mga opisyal. Pero isa lang din aton balasihan ang aton nga PNP chief mga kaki-5 lang tawa nyo. Kung kayo mo kita sila matakod kayo mo gloves ka magsaot-saot tos babaw ring. Hindi hinaslo. Maria Ihunis tigara po ni Santisima kung mga PMA year guro ni dinukol na ni sa sang iya nga mga kuan mong sa iya nga mga senior mo. Ay pati kayo nun kuno nga nga examination sa syudad sa Iloilo para sa mga PMA yero mga ang Philippine Military Academy. Tako na ni tsansa nyo kay nabalik ang PMA tas bong dulaon ang guro ng PNPA na kay daw labugay daw lawlaw. Balik ang PMA. Katawan nyo bala PNPA bla. Maria Ihunis sigara po ni Santisima. PNP chief nagtakod sang glove sa magsaot-saot sa babaw sang ring. Tapos ang isa, pag inabi nyo kung ano, nagabubo ang ulan, nagajogging. Tapos ipa-cover ya pas media. Ano nga klase man. Maria Ihunis, tigara po ni Santisima. Soryan, tara karoon magka-K5 diri sa ato sila nga pagpangaragad samtang sa mga balita nasyonal. President Bongbong Marcos ginako nga madamo pa nga mga ghost flood control projects kag ginpatod nga manabat ang mga may kahilabtanan. Ati mayo man is manabat ang mga may kahilabtanan. Pagwaan nyo perti ka damo nga kwarta pagkatapusan gali ghost projects sila mga ginapangkuan nyo tingala kung gabaha magyapon. Galing diri sa Iloilo City bisan wala pa sa mga amon nga mga project. Gabaha naman nga daan sing unaya. Hindi bla. May ganin ang sa supermarket na kinadula ng baha da kung sa tion magtaob ay gasulod tubig da kay ginbutangan na da sang inang ano ganin na da inang naga-kwan bla ng seawall. Butangan seawall da kay kung wala butangan seawall na hasta subong. Mga kakifay pag magtaob bisan wala ga ulan ya ga baha na da yang supermarket. Mga kakifay. Subong hindi nagali na supermarket, hindi na nasa Iloilo Terminal Market, ngalan niya na subong SM Iloilo Terminal Market. Ngalan na nasa nga SM Iloilo Terminal Market. Nanangi mo na SM City na tagiya na subong. Minaligya na nila sa SM. Lambot ko na nung aton nga matilawanda. Tilawan ang nakatilaw sina dira ang nagbaligya pero kita nga mga pumroyo antos. Yan, tara karoon mga K5 diri sa ato sila nga pagpangalaga. Ang mga balita nga inyo batian ng builog na nga ginadulong sa inyo sa kalwan sa klinika DTX 500 kag Mighty C. The superior antioxidant kag the alkaline base nga vitamin C ang ginatawag naton nga immune system booster. Mga K5 no? Para ini sa mga kauturan naton kinanglan istoryan tanagin man lang ng aton kabuhi nga gintuga kita sa kalibutan diri nga palariho. Kaka-K5 pero ti ang aton nga kabuhi ginhatag na sang Ginoo amo na ang ginregalo niya sa aton. Kinanglan naton ang amligan kay man nga iya sina pagbuot nga kinanglan buhi kita sa kalibutan ti ari na kita diri sa kalibutan gindutugay tagani kami mga misyon kita diri pagkatapos pasipakpakan ti kabuhi ta. Kinanglan nga aton ini nga halungan mga K5 kag amligan hatagan niya kita sang kinaalam para nga kabalo kita magkaon o kung mag-inom o kung anong aton kinanglanon nga mga vitamins ka minerals para mahalungan taton kabuhi. So ini mga kakifag mga kinaalam gintuga ini kag gingamit ini sang mga pumuluyo o kung sang mga tawo para nga gamiton manaton. Sana diri ang nadiskubrihan amo ini ang Klinika DTX 500 the superior antioxidant kag ang alkaline base nga vitamin C ang Mighty C na kung i-partner nimo ini mga K5 sigurado magapabilin nga healthy lawas naton kag luwas kita sa mga balatian grabe kag labaw sa tanan luwas kita sa
mga nagahimo sa mga pamalatian sa aton komplikasyon ilabay na gid ining cancer mga ka K5 no. So tanan nga klase sang cancer nga aton sining nga ginakakulbaan mga ka K5 aton ini nga ma-prevent ka magsulod sa aton sining nga lawas or ma-prevent para masulod sa aton nga magsulod sa aton nga lawas. Always kita nagainom sang Klinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw. Nga ay ang Klinika DTX 500 puno ini sang anti-carcinogenic properties agod nga mapungga ng pagtubo sa mga bukol sa aton nga lawas. Taas kag masaligan ng potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa sugar cane extract powder sang or extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang may TC naman masaligan ang potency ka sang or isa ini ka alkaline nga vitamin C nga kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga patyon ang nagkalaguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man nga magmutate kag mangin kanseron. Pwede nyo na pagulaton pa nga magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas naton, proteksyonan ng aton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang Klinika DTX 500 kag may TC mabakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide. Kag sa tanan man nga mga klinika de alternatibo medicina and wellness center ni Doc Ramiloy nationwide. Diri sa aton sa Iloilo, diri sa tupad sang Robinson's Haro, diri sa may kilid sang St. Robert's International College. Mayari kita diri nga klinika de alternatibo. Pwede ka mo diri magkapa-check up sang libre mga ka-K5. Pwede ka mo makabakal diri sang aton nga mga produkto. Sa Pasig City, ara sa may Salvador Street, corner A, Panis, Barangay Poblasyon, Ilawod, Pasig City. May libre na sila nga check up da. Dira naman sa Cosmart sa Banwa sang Kalinog, may ara man dira, pwede magkamo dira makapa-check up, libre man. And dira naman sa may Orby Street, Barangay Baybay Norte sa Banwa sang Miagao, pwede magkamo dira makapa-check up, libre, kag ara man pwede kamo makabakal dira sa mga produkto sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramiloy. Ang aton nga oras, alas 10:18. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Klinika D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Klinika D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Klinika Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink?
and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of Ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka parehas ang amarkuso, chia seeds, desugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon nga istasyon,
K5 News FM. At Tacloban City, para kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros, para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City, para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon ng istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Ayon ng pagsaulog sang Ninoy Aquino Day, mga ka-K5. K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaraga ng aton nga oras karon. Nakalabot kita sa 29 minutos na ang nakaligad sa alas 10. Kasi nga mga tinion, i-check na naton ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Taon ta ang sitwasyon sa aton nga panahon sa subong nga mga tinion. Ito naton si Engineer Charlie Depra sa Iloilo Pag-asa. Engineer Charlie Depra sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes, sir. May gabi sa panahon nga pagpalamatin sa K5 News FM. Ngayon, pinakauli na kapsang panahon karon nga adlaw, Agosto 21 na sa dating isinito. Alas so kaya na sa sabihin ko yung kitatan ang local area na nabotang tapas ng panahon niya available data. Ang wala sa 255 kilometro na sidlangan sa nga kasiguran Aurora. Sa test mo naman nagatid ko sa Visayas, Mindanao, pagdagat ang sections sa Southern Luzon. Ang mga sistema, ang Western Visayas, rin sa experience na magalaman niya kalangitan, yung mga lapta-lapta ka mga tagulan, pagpanglasago o kalasi ng tago at konsyon. Pagpag makasara ka ng hangin, magaling agad na katunggan, magdala sa makanay at sa mga itibalod sa kadagatan. Ang tasarong temperatura nasa 25 at 29 grado, at daw nagatunod alas 6 sa hapon, magabot sa alas 5.4 sa atin. Ikaw may pinakawin na sa panahon, Kundri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. Thank you so much, Engineer Charlie Depra. K5 News FM, Kampiyon Report. So ang low pressure area mga ka-K5 ang location niya subong ara sa may 265 kilometers east sang kasiguran Aurora, no?
low pressure area lang sa gihapon, wa siya mag-develop no sa isa ka tropical depression o kon sa isa ka bagyo. And subong ang aton sining gina-experience nga medyo magalumon nga tiyempo tuga ini sang southwest monsoon mga ka-K5 no. Bangod dala ini sang kining low pressure area nga ari subong kasulod sa ato sining Philippine area of responsibility. So mo ni ang latest ha. So base magambal kamo nga may bagyo, way bagyo ha. Low pressure area ara lang mga ka-K5. So may posibilidad ini siya magagwa man sa Philippine area of responsibility more or less mga Biyernes o Sabado no. Nga adlaw pero may tendency nga pwede siyang mag-develop into a bagyo kung makagwa na sa Philippine area of responsibility. Shout out ana sa aton nga mga followers sa kay Tristan Wayat V. Gulay. Mayong gabi sa kay Rick Vlog. Mayong gabi sir, watching live from Gihulngan City, Negros Oriental. Sa kay Eli Di Benagracia, niya laban nurse gid nugon kabungot niya si Takia Genji Cruz, sir tama na kasakit na lubot ko kakadlaw. Ja daw masumpit na ihi ko. Sang sang datos. Sa kay Jan Mendoza niya idol, dangki ibig sabihin dako. Hindi pala dako daw. Pa-shoutout sa akon awas si Karen Pearl Crisostomo at ang mga anak ko nga si Chucho, si Kuko, si Chuchay, ari kami ga pamati. Sakay Riniel Jimenez Libuna, mayang gabi. Tiutoy sa kadlaw sang inaggi na. Wish ka na mag-vlog ka, detail, ibig sabihin, idol, hindi ka na magsalita. Si Takia Gingy Kraus, manikin, manok. Ba sobra-sobra pa niya manikin, manok. Sakay Marbor ka, mayang gabi man, Rosim Paz, Stanley Valiente, Dinden de Los Santos, mayang gabi man, sakay Listi Di Pamalio, good evening, Laila Sofia Altelio Hiroche, mayang gabi man, Rhea Capanas, good evening, shout out gid, thank you for listening, thank you for viewing, sakay Eli Di Benagracia, mostly gali, just saying, sakay Tersila, Ungkay Disina. Hi sir, John. Magandang gabi. God bless. Okay, good evening man. Si kay Eli Di Benagracia, kay ti puro man agi ang miyembro sa council, bisan agi ako ato boy no need ang CR sa LGBTQA+. Respect the Bible, only male and female. Ang agi may toy-toy, ang tomboy may giha. Ano mo na kay nabato na nagani sila sa komunidad. Take ko pero sabi, like for example, hindi ta sila papasugtan. Mahambal naman na sila nga ginadiscriminate sila. Tapos aton pa na sala. Binyo lang nga kung ano sila ka mga sensitive. Binira lang gani sila ni Manny Pacquiao sang una. Ambal ni Senator Manny Pacquiao sang una. Sila niya, ano ganito ng ambal ni Manny Pacquiao niya, hindi ko gusto sila niya sang same-sex marriage. Niya kasi, niya yung mga ginagawa nila dyan, masahol pa sa hayop. Grabe nga bira na gani kay Manny Pacquiao. Mga ka-K5, kabalo ka mo si Manny Pacquiao, kuha ni siya mong Christian, ni siya mong sunod sa Biblia, ambalya siya sa Biblia, nakabutang na babae lang kag lalaki ang gintugas kalibutan. Ang ambalya niya yung ginagawa nila kasi masahol pa sa hayop. Gininterpretar nila to nga gintawag ni Manny Pacquiao nga masahol pa sa hayop ang mga agi kang mga tumboy o kunang mga LGBTQ+. Nga mga ka-K5. Pero ang punto ni Manny Pacquiao nga ang ginahimo nila amuya ang masahol pa sa hayop. Ang hayop yung mga ka-K5 yung balbalanan na sila yung babae kag laki lang na sila, hindi ba K5 Andre waya gawas mo sana yung laki kag laki kalabanan na sila basta lalaki mangita yung babae pares nila yung babae gid
Di sa ato niya, di kayo mo kita siya lalaki kag lalaki. Iyaga. Babae kag babae ga. Hindi ba? Ate kung hindi mo silingon, masahol pa sa hayop. Ate kung hindi mo na sila papasugtan, kaya hindi mo na sila pa-acknowledge, kamu pa nang malain, kita pa nang may sala. Sabton pa nila na, birahon pa ta nila na, balo pa ta nila na, nga gina-discriminate sila. Hindi ba na? Sa Kaimon Arinal, good evening Idol John, Banks PSG, good evening, Rose Simpas, Christine Gardusi, good evening. Sa kay Lori, Abadonio de la Cruz, mayang gabi kay 5 John, shout out. Sabana ko, dating gawi. Solitaryo man gihapon samtang nagapamati sa imo si Buyok Palma de la Cruz Jr. watching from Rosario, Dumangas. Kay okay, sa kay Norman Delema Yulatris. Mayang gabi man sa kay Dennis Delfin, good evening. Kay Dino Takayon Diloria, nga kun aga kafe na inom ko, kun gabi kabayo pangpatulog, salamat gid. Abaw, perti ha. Sa kay Christine Gardusida, good evening man. John Corda, watching live from Cuyo Island, Palawan. Sa kay Dino Takayon de Lorian nga John, Idol, may adayad nga gabi kon diin ka, tuya man ako. Ikaw lang nakabulabog ka, dumalag sang una. Salamat. Anong dumalag man? Florenda Cadavero, good evening. Mary Ricabar, good evening. Silinga Sir John, take care and stay safe and healthy. God bless you and your family. Thank you, Mary Ricabar. Idmar Likinya, good evening man. Sa kay John Corda, good evening, watching live from Cuyo Island, Palawan. Sa kay Balansa Kalanoy RJ, good evening man. And sa mga taga K5 Pasig City, good evening. Kag sa mga taga K5 Sara Iloilo, good evening. Kay Ramsda, K5 Rams, mustag na daw. Ano nga daw, way ka nag-masyar di sa Iloilo, ano mga nanag ka na daw, dra ka na lang sa Sara man. Ano naman? Sige si Takia Jinji Cruz, gapamati, liligid kaga sa lalakit na kuno dyan daw maililihin sa kuno siyang kadlaw. Abere, check na to ng sitwasyon na sa palibot sa siyudad sa Iloilo. Kamusta ang tato sila nga patrol upod sa kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Sa sila nga mga tiniyon, no? Sa kay Jenny Halyurina, galida, good evening Idol, John Ian lang ko diya, Yosa. Sige, salamat kid, may gabida sa kay Jenny Halyurina. Ayos. Sige, sa kay John Mendoza, shout out sa Tao Gamma Phi Advance Anniversary sa October 4, 2025. Jan Talagtag, shout out from USA, Unhan Sang Alalasan. Sa kay Romeo Subiri, good evening man. Sa kay John Mendoza Idol, maburlog na akis, big sahin, ibig sabihin, matulog na ako. Sige, tulog na. Burlog. Sino nga mga tinion, mga K5, check na nato ng sitwasyon sa palibot sang siyudad, sang Iloilo. Kamusta unta? Akis ang panahon sang siyudad sang Iloilo. Ano kamusta? Dating sang siyudad sang Iloilo, harap pa? K5. Pari porton na biski pa ba aron ng inagi abi yung kuno yang hambal no bitisingan tabi. Very check na to sitwasyon sa palibot sa syudad upod sa patrol with K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 News FM Kampiyon Report. Ihado. Kamusta? Plus report sa K5 John. Plus report anay. Sige, hindi na tayo may inagi. Dali lang. K5 News FM Flash Report. Flash report nagikan sa patrol upod kita kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron, go ahead. K5 John, arestado ang mag-live-in partner sa ginpatigayon ni drug bypass operation
Dari sa may sakop pa ni sa barangay San Isidro Haro. Kapit man o walking distance lang pakadto dari sa may or malapit sa barangay Lopez Haina, no? Barangay Lopez Haina Haro, Kaki5 zone. Pero ang patigayunan gid sa operation sa mag-verify sa information dari sa may barangay San Isidro Haro kung sa diin ang arestado mag-live-in partner nga mo sanday alias kay hindi pa pwede i-divulge ang bilog din ang pangalan tungkol sa ilang privacy. Amo ni sanday alias BB, 42 anyos, residente gini sa barangay San Isidro Haro. Kaki5 di ka na restro be sa may Lopez Haina, no? Diri sa na restro sa Lopez Haina, pero ang balay niya, pagdating ni Rani nga balay, diri naka-address sa barangay San Isidro Haro. Man ang yang go ahead. Ay punong lapos. Kung sabihin na tumod kay inasang police surveyor nga nabakla niya amo si alias Bide gamit ang 9,000 pesos nga by bus money. Na-recover pagid sa isa ka kahon nga color pula ni Kakifa John ang 14 pagid pwede ka magsara 14 pagid ka mga hit sealed transparent pasisa sa isang ginapatyan sa bo balik 15 akip na ang by bus item Kakifa John. Isa-isa nga gina-parking nga ng police mga na-recover nga ng ebidensya. Magawas din sa mga suspected sa mga na-recover man ang isa ka digital weighing scale, lighter nga damayari, panis sa sundo malaba nga malipot, malaba o gaming nga aluminum foil nga nakasagop sa guluwaan sa playo yadla sa duwani ka mga cellphone ang na-recover. Na-recover man ang by bus money sa Kipar John. Kag ang ining operasyon ang ginconduct sa City Drug Enforcement Unit pagpamuno ni Police Captain Roque Jimenez III sa Puerto Mano sa iyang mga operatiba. Ang sabong Kipar John, gina-inventory na ang mga ebidensya nga na-recover sa kapulisan sa ganitong operation. Pila sila bilog ang nadakop sa aton nga mga pulis? Duha sila. Ano ni puro lalaki? Bahay kag lalaki, mag-live-in na sila Kipar John. Okay, bahay kag lalaki. Mga pila pang idaro nila ni? Nagaedad sila nga duha, 42. Pareho sila nga duha edad. 42 okay. So mga taga-dira man sila sa may barangay San Isidro or mga pangayaw na sila daw kung nag-board lang sila da? Si alias Bibe, amo ning nabaklan sang pulis, natumod kina sang pulis. Bibe, amo ning bae? Ang babae, ang lalaki nga si Kipar John, diri siya naka-rehistro siya. Okay, dali lang. Sino ni si Bibe, babae ni laki? Lalaki sa Kipar John. So ang bae, sino gani? Rona. Okay. So, ining si Bibi, taga-dira? Yes. Taga barangay San Isidro, Gid, Haro? Ang balay niya naka-address sa barangay San Isidro pero naka-rehistro siya or ang voter's registration niya sa barangay Lopez Haina, Kipar John. Okay. So, dato paray malan na sila da, no? Yes. Butsilingon dawara dawara sa boundary? Yes. Ining si Kwan, ining si Rona, taga din niya? Si Rona ni taga barangay Punong Lapos sa Kipar John. So muna sang live-in partner ni Kwan, ni Bibi. Nakabakal ka sang balay, kamo sang balay property. Boulevard. Taga Boulevard. Na po din klaristro? Klaristro, kaya kalapo. Di mo nga nag-get. Pero napuli ka pa to? Kadto. Okay. So, sa baring babae, pinaka-restro sa may Punong Lapos, sa Kipar John. Pero taga Boulevard? May property sila sa Barangay Boulevard Molo. Okay. Oo. Mapa-interview si Kwan, si Rona? Tabi kung mapa-interview siya. Si alias Rona, hinapanay siya okay, di kay nasa ako, abi, nag-renoto, kita gamit di sa may, sa kwarto. Aray si Rona, sa rin niya sa Kipar John, Kipar niya sa friend. Nagaling niyo, managali upod niyo. Upod niyo, managali abi ko, RNN nga.
Oo. Kaya kuya, kuya sir sa Changi, kuya sir mo. Oo. Tapos? Galing nga kibot ng kuya sir ya. Pag-abot nila ya, yung pasulod ko diyan nila, sa kwarto, yung pusasan ko nila. Pero kung mo may Changi ka mo da? Kay si Bibi niya saya. Pag ugil lang yung mismo nila abot, kaya mo, pag abot lang nila, ya, ang ito kayong plano, kuya tanong niya, wala mo kuya ang cellphone sa iya, kaya ang bata, kuya nga daan, extra mo subong mo. Ika pa ngayon, isang kwarta. Tutali nga akong cellphone, nakaulam mo, tutali sa'yo nga akong cellphone. Nakibot ko yung pusatan ako nila, pag yung kuga, kuya nila, hindi kuya kambal. Tapos hindi, nakuha sila kagwa sa kwarto ko, kaya yung ginano na ko nila sa waran, nila na. Gaway mo na sila waran ta? Yung bypass, na hindi na kuya kagwa, isa sige na ko nila, gintrap na ko nila sa kwarto mo. Pero kami, ara kuya sa Changi, kuya. Tapos, ang ara kuya sa Changi, kuya, nakibot ako naging butong, kuya nila, pasulod sa kwarto, diya kaling pusatan ko nila. Tapos amo nadala na kuya ba yun ya. Tapos ang butong pa nila. Si Bibi din halin? Hindi kami ganit kabayad sa mga linding namon kagain na kabayad sa tuition sa kabataan ko. Tapos naman, silang kwarta amo na. So why ka mo gabaligya ni Bibi sang illegal drugs? Sir, wala kuya sir, wala gidya sir ya kay galibogan ni ulo namon sir, galibogan ni ulo namon ko lang niya tapos kabataan ko. Pag-ubran saya sir. Si Bibi? Ubran saya. Ubran niya si Bibi. Ano ubran ni Bibi? So kung gabaligya sa sir, wala kami mga linding, wala kami mga bumbay, wala kami puhunan. Damo-damo kami linding. Tapos kagaling ng bata, kung kapangayo man. Ano obra ni Kwan? Ano obra ni Bibi? Daw bra sa serviko sa mga sitiyo na to sa pangtakot sa mga estante sa glass, sir. Sang mga? Anong yaw na sa gatakot na bubra sa mga glass, sa mga aquarium na. Okay. Ang natabo. Pero ano ikaw kag si Bibi, why gagamit illegal drugs? Sir, wala kami sa datag isa kaya serya. Wala di man kuya gagamit ya serya. Pero si Bibi ya serya. Siyempre pagkabalo ko si Yaya, pagkakilala ko si Yaya, pagkamana ko si Yaya, may record sa amuni mo. Pero sa pagkakdanay na mo, sir, wala kuya kakita siya sa gagamit sa. Kung dira sa inyo balay? Bisang tukay na kami sa gokdanay, wala ko na ikakita siya nga gagamit. Kapag wala ko na ikakita siya nga gabaligya sa. Kung dira sa inyo nga balay, pero kung magwa siya, maupdan mo siya, makita mo? Wala. Sir, ari, kuya, bilog nga adlaw, sir, ara ko sa Changi ko. Igo ko din kasulod sa kwarto, kaya sir, matulog na kami niya. Amo na niya sulod, kuya, sa kwarto, diyan na mo niya, matulog na lang, kuya. Pero wala ko na isa kakita, isa nga gabaligya, so wala ko na kabalo, siya nga gagamit. Sir, pero kabalo, kuya, sir, na, amo na iya record sa unay nga asawang, sa ikaduwa, yung asawa, amo na iya record. So ikaw, ikapila ka niya nga asawa? Ikatatlo? Ikatatlo, yan ako, sir. Pero, sir, na mga pagupod nga daw, wala di ko na ikakita siya yung gagamit sa. Di ba si ginatago ilang simo? Basi ginatago ilang simo kung magamit siya? Kaya kuya sir ya, kita yun na sir kung paano kung magpulaw bugtaw, ya, kita yun na pagbaka-baka kuya. Damo kami linding, damo kami bumbay. Anong linding ka bumbay? Ano ginautangan nyo na? Kinautangan namo, hindi kami sila na ganit kadlang, wala kami ganit kabayad sa linding namo kung sa bumbay namo. Kayo sila na pidado nga kung yung daligian na isa akong Changi. Di tapos ibot ko din kung subong gabi niya, muli nakabo. Okay. So ang kabataan mo ni ano ni inyo ni bata ni Bibi ako ni imo lang niya bata sa una mo nga kwan? Gini sa kabataan kali so sa senior ginapikuila. Pila sila kabilog? Amo na gani sa pangayo bata ko nga tuition balayran subong sa eskwelahan. Wala kong gani ihatag subong gani kay wala may ginakaptan nga kwarta kay si Bibi way pakaulam sa iya to minobrahan. Tapos kabo din ang muno dayon nga plasada na din. So yang ano. Okay. Bigin pamangkot mo si Bibi. Pa ko nila galing siya hindi makita mo kay dulom. Ginpamangkot mo si Bibi kung puruntar mo sa subong kung nagabaligya giman sa o kung nagagamit pa?
Kagduga man sa babae, sir nga wala siya nagabaligya, sir. Gamit, why sa gagamit na? Baktan sila, bako sir, hindi na siya magwaras, hindi na siya magwaras, hindi na siya magbato sa inyo, Tapos kibot lang ko gayon, may nagtawag sa cellphone istorya, ang karang-karang na gayon lang wala pa gali, may media na, may planted na. So ining mga na bala, sir. Ining mga na-recover ni sa aton yung mga pulis ni bot mo silingon ilan ni ginbutang-butang lang. Pero ni sir, wala kami utang pag nakabayad po tuition sa bata ko. Amo na dahil ako ganit kay Bibi, subong ang cellphone ko, ginakwa ko sa iya, kaya dira din makita ang bata ko, gapangayo sang tuition niya sa exam nila. Gitawiyaw na ko ganit ang iloy ko, pero hindi ko ganit tatagakad sa bata ko. Isa lang ginatagaan ko, ginaplapi ko, ang akong college, hindi na ko ganit tatag sa akong nga grade 7. Din kay start ang akong na senior high gani, kung tanong ko lang tagaan na palabi kong college ko. Din kay start ang kabataan mo, dira man sa inyo, kung lain niya na istaran sa kabataan nyo, nimo? Dikto sila sa kinanay. Sa may mulo? Ang ako ikaduwa, dikto sa Lapos, kay sa Landoni, sa Eskwela. Okay. Pero dito mag-star o sa ilan ni nanay mo? Dikto sila gisa, kay sa site ni Papa, yabla. Siyempre, sa Eskwela mo. Si Perong College, kuya kagang abot ko, dikto ya kay nanay. Okay. So, ining so ining mga ining mga na-recover nga ni ginapanginwala nyo gid ni hindi ni inyo. Dini kay kun niya ni sir wala mi kami ya sir utang kag isa pa ya sir. Nakakapani sa bata ko sir mo. Okay. Anong like for example kung i-drug test kamo abi willing kamo? Ako willing ko ya sir mapag-drug test kay wala di ko gamit yes sir. Okay. Si Kwanya. Gamit ya. Si Bibi. Bisan sir yan mo to sa puno to sir. Sa Lapos. Wala di ko gamit niya sir wala ko nag-intra ya. Gapangabuhi ko ya sa yung tsakto. Tapos ay puto. Pulaw bugtaw ko lang mo malang ni galing negosyohon. Okay. Sige. So nung kwan mo anong panawagan mo sa mga pulista? Tingad ko sa san ko binila kag nga ako buon ko yan nila kag pasudlo ko tapos nang pindot mo na dayon da zero para hindi mabatian sa mga tao man ta. Hindi na batian hindi ka magkasar kay nga hindi nga kung ka pamangkot si ko gani tapos yan yung man ta dayon sa ginamiyot mo dayon. Hindi kay ate. Malaman. Hindi kay kasabat mo si Sir Kapulot. Paano yung ka mabatian? Hindi, kaya kung maglason ko sa insakto, ginamute nyo dayon para hindi inisir sa pulot mabatian. Di paano sa mapamangkot sa imo kung hindi ka mabatian? Batian ta ka. Kung magsakat, ginamute nyo na dayon. Wala na ginamute. Batian ta ka. Gusto ko makita si Kapulot. Batian ta ka. Batian ta ka inang misis, batian ta ka kung ano mga ginasabat mo, batian ko. Amo naga. Kaya muna na niya ako niya na ano, yaya. Ikot ko yung kagina, yaya mo, tapos sa mo, to din naman ano ko nila, kugon pa ko nila. Tapos sasang ko nila, kiturin ko nila sa kwarto din. Gin kuga ka pa? Mo to dayon nga ginano nila, di dayon. Arap, ang di, sir, pagtabo, sir, ginguyod lang ko yung nila, yaya, patudod, di sa kwarto, ya. Ginguyod ko yung nila, ya. Kaya ko lang mo, so yan namon na duwaya, way kami utang, bisa pakita ko pa mga lingding namon. So kabataan ko. Okay, sige. Sige, Mrs. Salamat kita. High school. Okay. Sige. Okay, 5 Aaron. Nabatian si Rona. Pakiyag niya na pinagapanginwala sa ari si Bibi Gani ari si Bibi ari si kada tong sa statement pa ni Kay John si ano ni si Bibi okay ano din protect ni Rona no okay ang natubos sa police kinay sa ganyang na background kag ti will ask lang karon kung ano participation ni Runa ni sa bike operation. Okay. B, may nga B.
Medyon siya ginakuhaan sa sang data. Nakuhaan pa. Sang police. Okay. So lagi okay. Kay Ferdon Tubong, dari nasa may porsyon sang non-drug evidence ang gina-inventory ng police buyer. Ang muna siyang kahon na color reform kung sila na-recover ang 14 ka mga hit-filled Section 6 ang ginapatihan siya do. Isa ka wing scale. By basmani ng $1 million pesos. May karga wala sa club. May kwan gali? May wing scale gali? May kiluhan? Yes, may kiluhan. Digital nga kwan? Digital nga kiluhan? Yes. Sos Maria Ihunis yo. Di paano mo ni hambal nga planted ni kay may digital wing scale gali na? Ganit si computer ka dogel ay hindi. Wala sa kasi sa abing na recover. Pero may digital wing scale, may kiluhan. Katulad yun. Ang wing scale nga dani. Hello, Be? Oo. Inang sa diin, taga diin kagid, taga dira kagid sa inyo or ga boarding house ka lang da? Taga San Isidro. Taga dira kagid sa San Isidro. May una ka nga pamilya magluwas sa kay Rona? Dati sir, wala na sir, patay na ba? Okay. Pero may kabataan ka man sa una mga asawa? Oo, sir. Tapos, nagsubong, nagalibin na kamuya ni Rona. Si Rona may kabataan man niya sa una no? Oo, sir. Uway kamuya kabataan nga doon ni Rona? Wala na, sir. Okay. Siti, ano ni Angkwan? Ano ning plastada ni isang kay may mga na-recover, hambal ni Rona, may record ka na kuno nga daan sang una, pero subong daw naguntat ka naman kuno, ano kumatuod ni? Oo, tuod na sir nga may dati, may kaso ko na nga sir. Pero subong ni sir, nang gina-personal ako ni ang kapitan dire sa Lucisay na sir, nga si Albert. Nga aman, anong rason nga gina-personal ka ni kapitan? Kay tungod ni sir sa amon siyang gilid sa dire sa Riles bla. Nga man. Ambot yan ni Sir Aridi, mga reklamo, mga tupad ba live lang na kay nabugayan ko nung mag-ano sa mga sasyan nila, naman. So, Bochilingon ngayon ng tiyanggi ni mo da nga napamtang sa may release, ginareklamo na sang pumuluyo, ginsaway ka ni kapitan nga hindi pag-iplastad ang tiyanggi mo na? Wala man ko na siya, Sir, niya ginsaway. Kaya tani, kung gusto ako tani, saway yun, tani, personal ako, istorya ko, kaya ako, tama, gito ka, Suryaw na, sir. Pero buat niya sa amon, hindi nga pamilya, sir. Numbos. Eleksyon sa barangay, eleksyon nga na, sir. Ako na mo, may ano pa, may lamod pagit politika mo na? Oo. Isa lang na, sir. Nga aga kontra ka sa kay kapitan? Oo. Kontra ka da kay kapitan? Hindi ka mo mayuhay ni kapitan na Be? Ano, sir? Hindi ka mo mayuhay ni kapitan? Dati sir, mayuhay kami sa hindi sa kapitan. Sa nagkapitan ako sir, do busyo na sa Dosino, bla sir nga no sir. Mismo sir patubangon ko na, mismo sa tubangan niya sir ang balong ko na sir. Busyo gina. So sa imo nga paglantaw nga may posibilidad nga gin pa si kapitan ang nagpadakop si mo da? Oo, sir. Kaya muna kano kay damo, kano ka sulod sa kun sir nga no. Tinatularan sir mga amigo ko niya sir nga paubra bla sir sa mga ano nilang sliding window bla, sliding door. Oo. So kun mo gin report ni kapitan nga daw napanilagan kanila da nga daw damo nga mga tao sari-sari kakadto si mo balay da. So, ginadudahan ka, nagabaligya illegal drugs, amo na? Oo, sir. Pero after nga kwan, after sang kundi, may ara ka nga record nga daan sa 9165, no, muning illegal drugs. Ano nga tuig to? Dati sir, nagservisyo ako na, sir. Oo. Ko na isang
parginaan ko na. Kasi ako yung nagbagupuhay. Ako yung sir nga, no? Ito simple, may salaguron, nantang nga ano mo. Oo. Pero ano na nga tuig? Ano na sa nga tuig? Ang imo nga record? Sing sano na nga tuig? Ano? 2016. 2016 pa. Ati dugay na galito ka tama, no? Sing sano ka napriso ka gid sine sa kaso nga ne? Oo, sir. So nakagwa ka na? Oo. Nagkuan ka, plea bargaining? Oo, kaysa Fernalias man ito na dahil sa kuntino. Para Fernalias, oh. Sa diin ka, mga ano kagatuig nakagwa? 2022 na, sir. 2022. So after that, nga nakagwa ka na sa 2022, amo ni nagkilalahay ka mo ni Rona, amo na pagsugod nyo live-in o kung dugay pa? Hindi, pa gano'n, sir, pag laya ko na, mula na nakilalahay ka rin. Paglaya mo na. And then, after sad to, nga nag-upon na ka mo, why ka nakabalik baligya or gamit man sa illegal drugs? Wala, sir, nga, nagubra na ko. Ginpatapos ko lang ang bargain ko, tapos nagubra kami sa Boracay, kaya nga utod. Natapos to namin pustata, nagbalik naman kami din. So, totally na lipatan mo na ganyan illegal drugs nga ni? Oo, sir. Oh, so paano ni karon ka may ara nga na recover nga kuan na balaw ng weighing scale, ang piluhan bla nga digital oh. Ano na hindi na imo? Yes. Ang balong man sir nga hindi ako si wala na nimo sir amo man ako ni isa pa. Yes. Ano sir? Oh. Aram lang ako. Oh, pero ang kuan gilang tutuod bla at least ang imo nga ihambalya bisan magamba kung hindi na ya imo ti hindi gid na ya hindi bla? Uy, ang kung magkama lang sa amang sitwasyon, di siya, mabalaan mo na Magluwas sa tiyanggi kag imo nga trabaho bilang pangimo sa mga glass sliding doors. Ano pa gid iba nimo nga trabaho? Why naman? Wala naman sir iba nga, no? Kung ano na yung ano sing tarpaulin na sir, pangubras yung print, ano? Gapang inprinta ka man tarpaulin? Oo, kay may migo ko, siya na nagpatindog sa shop. Ga kinalang tao, kung may gapabras ang tarpaulin, ano daw yun sing print, ako dobra, sir. Okay. Basta tinlo kung sinsya mo ang imong nga hambalya, nga sigurado, why ka na nagbalik, bisan may record ka man, ang importante, subong yan, nagpangabuhi ka na sa insakto nga why kaya sang record na nga iban, kag why ka na nagbalik sa illegal drugs. Parang yung sir. Okay, So, pwede mo man na like for example, kung ipa-drug test ka, subong, ma-drug test ka man, okay lang si mo? Willing ko yun, sir. Willing, Why kagidya kagamit, halin pa sang 2022 nga pagwa mo? Oo, sir. Okay. Sige. Sige, Be, salamat, Be, ha? Thank you, Gid. Okay, sir. Okay. Okay, Baron? Yes. Ara si Bibi. Di matap. Kaya ni bypass operation. Pangitabi si Kapitan Bib, sabton das Kapitan kay daw si Kapitan kuno gihingabot siya daw kay daw ginahisaan tiyanggi daw. Muna sa kay John. Tingo anta no wala ting presensya ni Kap. Pero tingo anta buwasa. Kasi kung nagpaway-uway na si Kap kay John. Okay. Sige. So totally mga pila ka sachet ang na-recover sa ngaton nga mga pulis? Balikin si tanan sa kay John. Nakit na ang bypass item. I see. So may 14 ka na-recover permiro sa bypass item na bakal sa iya. Then after that, may 14 pa nakuha. So mga 15 tanan ka sachet ang na-recover sa aton nga mga pulis. Yes. Palariho kadagko ni tanan ang iya nga kwan ang kadagkoon o may ara nga dagko, may ara ang gagmay. Plariya sa kay John, kag may ang pagkadilugan sa kay John ara sa 75 grams kag may market value nga 510,000 pesos. Bao dako. Magamo ni kadako ang balorya bastante sa pangkuan sa pangtuition sang bata ni nang Runa. Oy, bla? Pangtuition nila anto, reklam ti damo sila utang sa Bombay gani kuno kag sa mga linding nila
Gani, mandamo mo sa kanong upang Mr. John. Galing kay Manting siya bungan ginalsa mo malang ni. Nga ganan siya ka malang dabot sila ang balor siya nga mga 500,000. Hindi man na magkadto sa kay Kwan, sa kay Bibi kung hindi siya mo ang nagakapital, hindi ba? Ang yada ganan siya malang na sada, makuha malang na sa sanggamay da nga ganan siya, hindi ba? Yes, sorry pa John. So kung wala gid man gabaligya na si Bibi, ipatong man gyapon sa iya. Pero kung nagakuan lang siya, nagabinutig siya, nagabalibad siya, pwede nga isugid ya kundi na naghalin. Kay para nga magnubo-nubo ang iya nga sentensya. Bochinon ga pamursintom lang na sa imong. O hindi ba? Kay 5 aron? Yes, para mamisikit ang ilang Stephen John. Ang ilang finalidad ka. Oo. Depende lang diretso kay John. Kaya ko nagapati nga ining 500,000 nga balor nga hindi ni iya ni Bibi tanan-tanan buot silingon maging kwaan lang ni siya. Then pagkatapos pagkwa ya ibaligya iya ganansyahan niya, ang ganansya iya, tapos ang balor nga bilin ang aging baligyaan niya, ibalikin ato sa aging kwaan niya o hindi bla mo nagakalaban, nagakatabo? Sige. Oo, sa kay John. Kahit yan mo na, paano ka rin sundugan sa gidya mga detalye, si Prestabero General ng YC sa City Drug Enforcement Unit sa kay John. So, gini nga press report nga doon sa Kalwan sa 96, ang alkaline base nga vitamin C sa lang gini nga pabasog sa nga pag-immune system. Kaya nagatahiway sa nga itong lawas sa posible na mga baratian. Ako naman sa K5 Aaron Repolyo para sa kampiyon na balita sa Serbisyo Publiko Kagalingawan, Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatan mga K5 ang flash report nagikan sa patrol with K5 Aaron Lloyd Repolyo. Nakadala sa oras 7 minutos na kaligad sa alas 11. Ang mga balita ngayon na batanan builog man nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. K5 para sa mga sipon lanat ubot rang kaso. Balik-balik nga mga sipon kag uboda mga K5 no. Yari na ang natural nga klase sa antibiotic ang Klinika D3 Bio kontra sa mga virus, mga bacterial and viral infections. Labi na gid sa mga virus kontra sa dengue ni mga K5 o pertine. Gamitan nyo ang Klinika D3 Bio. Kaya ang D3 Bio isa ini ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil. At vitamin D3 nga pari may maayo nga natural antimicrobial properties ilabi na gid batok sa mga virus katulad sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio mga K5 ginahimo ini sang aton lawas into monoglycerides. Ang isa na diri ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ginakonsider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Pinapanami man sa D3 Bio through MCT o kon medium chain triglycerides ang absorption sang mineral nga ka vitamin K or sa pag-usar sang vitamin K sa aton siningalawas. Kabalo naman kamo kanong vitamin K, hindi ba? Isa ini ka fat soluble vitamin na nagapugong sa sobra nga bleeding kung ikaw dengue na o kung tawag natin nga pagkadugo bla ni. Pagkaguluwa sa ilong, sa no? Sa talinga kung ikaw ang ginableeding internal hemorrhage, no? Bangod ini sang dengue. Pinapanami man sa D3 Bio, mga K5, ang pag-usar sang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation agud nga mabulig man nga malikawan ang aton siningalawas kontra sa bleeding o kung ikaw na ang nipiktar sang dengue mga K5. Kani sa aton nga mga tagpalamati kinanglan nga likawan ginaton ng mga pamalatian yari na ang natural nga antibiotic sa ato sining nga kaugalingon ang virgin coconut oil nga may vitamin D3 ang vitamin D3 nga may virgin coconut oil. Kung gusto mo nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio, ang superfood supplement para hindi ka kaglayo kita sa dengue mga K5. Klinika D3 Bio. Bakla nyo sa tanan nga mga butika nationwide sa tanan man nga mga klinika de alternatibo medicine and wellness centers ni Doc Ramil Oy. Aton nga oras alas 11, Jess. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika.
tagsa kapag tilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw, sa tagsa kapag butaw, at yun lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kang magluhog sa bagunga paglaong. Wala sambaya ay bisan nanuman kabudlay, wala sambaya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili, before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magpila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa akin. Yes. Wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay, wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagatan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigugog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kami. Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang pag-iwong sa bago nga paglaong. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa ato mahal nga makaako, and that instrument really gamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag na serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM. News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon. Nakalabori kita sa 19 minutos na karigad sa alas 11. Check na to na mga detalye na sa mga balita na tipon sa iban pa naton nga mga patrol reporters. Check na to ang dugang nga mga detalye sa mga balita upod kita sa patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Ka-K5 John, balita nga natipon naton. Una diri ang anay persons deprived of liberty nga preso tungod man sa legal nga droga liwat alakpan sa bypass operation. Kung sa tingin na kuhaan siya ang ginapanta 408,000 pesos nga balor sang suspected shabu at sang 60 grams ka-K5 John, no. Based kay Police Major Eduardo Sacon Jr. ang hepe sang Police Station 9, nabaklan or ang arresto mo sa Jasan 41 anyos sa residente sa Barangay San Roque. Rin pagkado las 12 kinasang udto sang ginpatigayon ang bypass operation ka-K5 John kag sang nabaklan sa isa ka hit sa transparent registry sa ginapatihan sa gamit ang 5,000 pesos kapay sa 2020 kay sa 2022 pinagi sa plea bargaining agreement karon yara na siya sa kustodiya sa kapulisan. So isa para to niya balita ining
masobra man tunga sa milyon ang nakumpiskar sa kapulisan sa bypass operation sa may Pasig City, particularly sa may poblasyon Ilowod, alas 5 or pasado alas 5 sang hapon, Agosto 20. Ang arestado mo si Alex Rondron, 27 anyos, kag-residente sa barangay Ina, Garingan, Pasig City. Sandig sa Pasig City PNP, nabakla ng arestado sa isang preskripsyon sa ginapatian sa buo, kag nakumpiska sa iya ang 75 gramos ng ginapatian sa buo, kag 510,000 pesos ang market value. Kung sila nagdangat ni tato kasi mana monitoring sa arestado tungod sa reklamo sa pumuluyo sa iya illegal nga aktibidad. Naibaluan sa Paluan sa Haliway, nagakuha sa source or sa nga supply kag ginabaligya sa may Pasig City K5 zone. Kag K5 zone kagamayad tong mga balita nga natipon naton diri sa may syudad man ng probinsya sang Iloilo K5 zone. So gini ka mga balita nga nadulong isang kaaluman sa DTX Coffee Mix, may kape ka na naka-detox ka pa. Ako naman si K5 Ara Drepoyo para sa Kampiyon ng Balita Serbisyo Publiko Kakaringawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatan mga K5 report kay informasyon nagikan kay K5 Aaron Rifoyo. Nakadala sa aton oras 22 minutos na nakatigad sa alas 11. Ang mga balita ng inyo nabatan ang buhilog man nga ginadulong na sa inyo sa kaluan sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Kamo sang klinika DTX Coffee Mix parang bastante sa kwan. Bastante mga K5 sa chia seeds extract powder, may ampalaya extract powder, sugar cane extract powder, mga K5. Ang kinanglanon sa ato sining lawas, ang kape ka naga-detox ka pa, muna isang healthy nga coffee, no? Klinika DTX Coffee Mix. Check na to, ng dugang nga mga detalye sa mga balita upod sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Iloilo Provincial Government, target nga pahamtangan sang solar power ang tanan-tanan nga district hospital sa probinsya sa tuig 2026. Naman ni mga detalye sa mabalita upod kita sa kay K5 Kim Kaluyo sa sining nga mga tinahon. K5 Kim sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM, Kampiyon Report. Nagpatigayon sang forum ka K5 June no ang pila ka mga ahensya kag mga non-government organizations in regards diri no sa pila ka mga inaistoryahan regarding diri sa pag-transition sang Iloilo Provincial Government as well man no sang syudad sang Iloilo sa renewable energy ka K5 June and so far ang Iloilo Provincial Government no target nila nga mapahamtangan sang solar power ang 13 tanan no mga district hospitals diriya sa bahin sang Iloilo Province antes nga magtakop ang tuig 2026. And according diri kay Mr. Ray Victor Garin, ang focal person sang energy efficiency and conservation sang probinsya sang Iloilo, piragi sila no makakinot ang sa gastos in terms of kuryente kay K5 John kag ang mangin savings no sa mga ospital ang mahimo no magamit sa iban pangakinahanglanon just like sa mga iban nga mga equipment kun iban pagidra nga mga pwede mahatag no sa mga nurses kag sa mga staffs sa K5 June. And as of this moment yara sa lima no ka mga ospital ang mayara sang solar power kay K5 June no amo ini ang sa bahin sang Iloilo Provincial Hospital didto sa may Banwasang Putotan, sa may Alyosan District Hospital, amo man no ang District Hospital sa Banwasang Lambunaw, Balasan, amo man Dumangas. And sini nga tuig 2025 target naman no nga mapahamtang sang o kung magpahamtang sang solar power sa apat no kadugang nga mga ospital ka K5 June. And amo ni kani no kay since nga ang renewable energy dako gid ni nga bulig no kay since no nga ga rely ka lang
naya for natural light kay 5 June kag iban pagid bala no nga mga makatag man benepisyo sa aton siri nga mga establishmento pwede man kay 5 June no ang according nga ni diri kay board member Destura nga within the span of 10 years sa sunod no ang mga wards mga magagmay nga wards o kon mga kwarto no sa ospital ang pwede na no nga mangin air condition piragi no sa solar power kay 5 June o kung sa renewable infrastructure projects no sa Iloilo Provincial Government. Karon no actually ginatingwan pa nila ang iban pagid nga mga programa agod no nga tapos kag mapahamtang ini by the target year kay 5 June. Kagiri nga mga balita kag impormasyon ang ginadulong sa inyo sang kaalwan sang Mighty C ang alkaline-based nga vitamin C sarang mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Oras na ton mga ka-K5, nakalabor kita sa 26 minutos na kaligat sa alas 11. Check naman nato na detalye sa mga balita. Nagika naman kay ka-K5 Alex Escalante, ordinansa agod nga magpahamtang sang all genders restrooms sa syudad sa Iloilo tun-an sa komitiba ni Councilor Dil Aliana. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay ka-K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. Tunaan sang Committee on Social Services LGBT member alay nga ginapamunuan ni Iloilo City Councilor Jose Maria Nene de la Liana ang ordinansa nga nagamando sa pagpahamtang sang all-gender restroom sa syudad sang Iloilo. Suno sa konsehal, bukas gid ang iya komitiba nga tunaan ang pagbalay sang among ordinansa bilang isa ka LGBT advocate. Dugang pa niya, pareho niya nahangpan ang sentimiento sang miyembro sang LGBTQ community nga nagapahayag nga siya ang biktima sang diskriminasyon sa banyo sang Mermart Mall kag sang janitress nga nanindugan nga hindi pwede makasulod kag makapangihi diri ang natungdan. Angot diri ginpahayagdugang sang konsehal nga bilang miyembro sang Rainbow Community diri sa syudad sang Iloilo, apinan gid sini ang kasubong niya man miyembro sang amo nga komunidad apang hindi man siniluyag nga pasobra. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement agud makanikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Katapusan naton nga balita lokal, Philippine Military Academy magapatigayon sang entrance exam sa syudad sang Iloilo. Bao kampyone. Kaya mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 June magapatigayon sang entrance exam ang Philippine Military Academy o kon PMA direya sa syudad sang Iloilo sa Agosto 23 kag Agosto 24. Sa interview naton kay Army Lieutenant Colonel Luis Steve Kilakil, ang team leader sang Iloilo Testing Center sang PMA, ginpahayag sini nga patigayonon ang entrance exam dito sa Iloilo City National High School. Kag sa detailed requirements, dapat natural born Filipino, at least 17 years old kag hindi magpasaka ang edad sa 22 anyos on June 1 sa nasambit nga year of admission. Dapat may ara ka man sang 5 feet or minimum height nila nga requirement is 5 feet K5 June para sa males kag female. Sa marital status, dapat single kagid, wala na kaagi pakasal, ang wala kaagi busong kag wala sa anuman nga legal obligation nga nagasuporta sa bata K5 June. Sa education, at least high school graduate o kon grade 12 nga may general average nga 85% o kon higher. Sa character, dapat may ara ka sang good moral character, wala sang pending nga administrative o kon criminal cases K5 June. Kag ang pinakaimportante man sa tanan nga dapat physically kag mentally fit ikaw para ya sa military training K5 June. Kag ginpahayag man diri sa aton ni Army Lieutenant Kilakil o kon Lieutenant Colonel Kilakil nga covers ang exam amo ang English, math kag abstract
K5 June. Ini nga balita ang inadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka K5 healthy coffee ini nga nagahatag isang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaang isang ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ayos, walang ngalan na tiyempo tadiri sa ato sa nga pagpangalagad, Mr. and Mrs. Kung kapanguhit na si Mrs. inom ka na sang Klinika Extend Food Supplement for Men, ha? Para magapabilin nga extension ang aton sininga paglabing-labing sa kay Mrs. Extend Food Supplement for Men, may makakaklabuwas kang nagabulig para sa manami nga sirkulasyon sang dugo. Kag nagahatag sang extra energy sa lawas sang tao, stamina, para nga magapabilin ka magabalik sa huben ang performance ni Mr. Extend Food Supplement for Men bakla sa mga butika nationwide. Tanan nga mga clinical de alternatibo medicina and wellness center ni Doc Ramil Uy. Ita tiyempo diri sa ato sining nga pagpangalagan. Sa ngalan sa bilong nga puwersa sang K5 News FM Iloilo, ako naman yung ka K5 June Aluhado kapulot para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita.